Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pahulong dinalan, una kita sa balita lokal. Amay sang siyam katuig nga bata nga ginlampusan sang bato sa ulo, desidido mapasaka sang kaso batok sa suspect. Fast craft, duwa na ka round trip ang biyahe umpisa Desyembre 1. Balita National, IATF ginaprobahan ng temporaryo nga pagsuspender sang inbound flights gikan South Africa kag pila pa ka mga pungsod. Booster shots nalakip sa 3 kadlaw nga National Vaccination Day. Balita International, pagsuksok sa face mask sa United Kingdom sa mga shops kag public transport mandatory liwat kasunod sang bagong strain sang COVID-19. Kag sa ato naman yung sports balita, Terra Firma Jeep nakasulod na sa quarterfinal round sa PBA 3x3 third leg opener. Mayo nga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugas nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday edition. Karong adlaw Domingo, Nobyembre 28, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel, Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Himbing, gising. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon
halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 taon 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last 6, 9 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Desidido nga magpasaka sa kaso ang amay sang siyam katuig nga bata nga babae nga gin-report nga missing kay nakita na lamang sa bakante nga lote sa barangay Takuling, syudad sang Bacolod. Batok sa suspect nga yaman lang kilala kag nakatinirmar sa ilang nga lugar sa Puro Kitahanon, barangay Banago, syudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Radio, nagapati ang amay nga ginhilabtan sang suspect ang iya bata. Ilang isa ka babae kag wala man siya sa nakitaan pa nga rason sang suspect kunya ginhimo ang krimen. Samtang nakabato ng amay sang impormasyon nga ginako mismo sang suspect nga ini ang may kaymuan ang paglampos sa biktima. Ang suspect ang voluntary naman nga nag-surrender sa Bago City Police Station. So, subong sir, interesado akong mag-file case or anong matabosan eh? Oo, ito simple nakpa naman to sa. Ito lang kay ang ako ni, ang ako ni binilagtan na pagkatao ng bata. Ito na sa sang abing mga tuyo kung nga ko mong dalo mong bata, nga bayi kang wala ka sa Positive nga gin na niya. Ako na nagulong ako na Imo pa lang niya pananaw. tapon pa lang nga paminsaro, do may plano kasi sa bata nga mo niya na ito bayi. Kabahin sa pagpahayag sa amay sang biktima. Gin panginwala naman ni Sherwin Trava nga iyagin himuslan ang siyam katuig nga bata nga babae nga nakitaan kahapon sang hapon sa bakante nga lote sa Zircon Street, City Heights Subdivision, Barangay Takuling, syudad sang Bacolod. Si Trava ang suspect sa paglampos sang bato sang 4 ka beses sa biktima. Alegasyon ni Trava ang bata amo ang nag-upod sa iya para kuntani nga magtabo kay nobya sa Barangay Takuling. Din pahayag ni Trava nga naimpito ini sa nakitaan ng nobya nga nagsulod sa isa ka court sa Takuling. Nagsang nagpamilit ang bata nga magpauli na. Nagahinulsol ang suspect sa iya naghimo kan nagapangayo sang pasaylo sa pamilya sang biktima. Ang bata ang nakaangkon sang pila sa ulo kag malapit sa mata kag confined sa karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Nakuha sang kapulisan ang bato nga ginusar sang suspect.
Sa iba nga balita lokal, ginkompirma naman ni Wisam operator Frank Carbon nga umpisa Disyembre 1 nga himuon na duha ka round trip ang biyahe sang ila fast crop padulong Iloilo, Bacolod, vice versa. Pero kay Carbon ang ila biyahe ang mag-umpisa alas 6:30 sang aga gikan sa Iloilo padulong Bacolod, alas 8:10 sang aga gikan Bacolod padulong Iloilo, launa 10 sang hapon gikan Iloilo padulong Bacolod kag alas 2:15 gikan Bacolod padulong Iloilo. Dugang pa ni Carbon madamo na sila sang pasahero kag ginapaabot nga samtang nagahilapit ang Disyembre, mas magadamo pa. Ginapaabot man ni Carbon nga manaog na ang COVID-19 o kung manaog na sa COVID-19 Alert Level 1 ang Bacolod kag Iloilo. Ginakulat na lamang sa Bacolod Emergency Operations Center ang report sang tagsa ka mga departamento angot sa kadamuon o sang ilatag sa ka mga empleyado na nakatapos na sa pagpabakuna sa COVID-19 vaccine. Ito kay EOC Executive Director Ang iningatikang ang kabakin man sang mando nga ginpapanaog ni Mayor Big Linardia agud tuyo o agud sa tuyo nga may baluan ang aktwal nga estado sa empleyado sa syudad. Ilang paniang plano man sang EOC nga magpatigayon sa vaccination activity tag sa mismo kam opisina kon kinahanglanon para hindi na magtublag ang trabaho sa mga empleyado. Kapiyak nga bahin padayon man sa karon ang kampanya nga ila ginahimo pagi sa bulig sang tagsa ka mga barangay bilang preparasyon sa natala nga National Vaccination Drive sa buwas nga adlaw. Naglabot na sa 145,341 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 64. Sa bagong kaso nadugangan ng Negros Occidental sang 25, Bacolod City 20, Iloilo Province 11, Guimaras kag Capiz nga may tig-3 kag Iloilo City nga may 2. Samtang 146 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 137,508 kag 11 ang bagong nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 4,181. Ang Western Visayas may 3,606 ka aktibo nga kaso sang virus. Kag sa katapusan nga balita lokal, preparado na sa tanan nga tinion ang pagpadulong sa bakuna sa mga okon pagpangdulong sa mga bakuna sa local government unit ug LGUs. Labi na sining 3 kadlaw nga National Vaccination Day sa Nobyembre 29, 30 kag Disyembre 1. Ito kay Dr. Zephyr Gerhard Kelian, Head sa Provincial Disaster Management Program Division kag Commander sa Provincial Incident Management Team. Nakaplastar na ang tanan lakip ang mga augmentation sa pagpangdulong sa adlaw sang aktibidad. Sa piyak nga bahin ginpahayag ni Kelian nga madamo sang pondo nga bakuna sa probinsya sa nagkalain-laing nga brand. Subong adlaw Nobyembre o Domingo, Nobyembre 28, igalansar ni Governor Eugenio Jose Lacson ang natala ng 3-day vaccination sa probinsya. Sa mga balita national, IATF ginaprobahan ng temporaryo nga pagsuspender sa inbound flights gikan sa South Africa kag pila pa ka mga pungsod. Booster shots na lakip sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Day. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Okay, good morning mga ka-aksyon. Happy Sunday! So, last Sunday of the month, subong November. So, last Sunday sa November mga ka-aksyon. Kamusta kamudra? I hope okay, good. And sa tanan nga nagapangapi-ngapi, may lang nagapagpangapi. Good morning, good! Sa tanan nga mga ka-aksyon ta nga upod sa aton sini nga aga via Facebook Live. Maayong aga sa inyo. Ginagreet ko lang si Donna Navate Macario,
Kay Elvira Hilogo, good morning dira sa may Pahanukoy. God bless. Kay Jing Britannia, good morning. Happy Sunday. Monitor lang kami di. Nagapamati isang programa sa Barangay Concepcion, Talisay. Uy, mayong aga sa tanang nga taga Talisay City. John Ray Amador, good morning man. Kay Bert Bais, good morning man sa imo sir. Mananda nga pagpangape. Jacqueline Marino, Hil Javier, good morning. I'm back. Bongga sang I'm back. Keep safe man dira sir. Happy Sunday sa imo. Kag mailanda nga pag pamati dira sa my Port of Sala, Oman. Thanks and God bless. Okay, keep safe kid. Gina Serna, good morning. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning sa imo. Kag ginatamyaw niya si Miss Jinky and Ma'am Van Mayo kag sa tanan niya members sang ARB Fans Club. Good morning. Good morning man kay kumparing Bia Jonathan. Atia Kimiriman, good morning sa imo. Kay Didi Alojamiento, good morning. Milili Oligo, good morning. Lester Ray Benitez, good morning. Happy birthday gali sa friend ko si Edwin Villanueva, pamatigid siya. Watching from Auckland, New Zealand. Uy, happy birthday, Edwin Villanueva. And thank you so much, Sir Ray Benitez, Lester Ray Benitez, sang 200 stars. Salamat, gid. Kaya Nemesha Roquez, good morning dira sa may Tangob. JR Pabalinas Panagiton, good morning man. Dira naman niya sa may Pontevedra, mayong aga. Kay sino pa? Che Zamora, good morning. Kay Dads Aberian, dira sa may Suma, good morning man sa imo. Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning. Kay Mr. Beboy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, Milili Oligo, King, Lily King, Raymar Swatu Imperial, Alma Olegon, and Saya family dira sa may Pandanon DSB, good morning and thank you so much sa 50 stars. Lourdes Blaser, good morning man sa imo. Kay Sir Awin Torres ang Hinubaan, good morning man. Leo Talaban, good morning. Kay Jasper Portodo dira sa may Hinigaran, good morning and may lang nga pagpamati. Daisy Palmer, good morning sa akon Angel Juliana sa Barangay Lapas, Iloilo. Charot lang. Not sure. Hindi nang Lapas man. Barangay gali no. Lente galing Lapas yang Iloilo ya. Okay, sige. May aga lang daa. Good morning man kay Leo Talaban sang La Castellana. May landa nga pagpamati. Kag sa Rivera family, sa mga Agisan, Himamaylan City, and of course, diri man sa Bacolod City, good morning, kid. Kay Roberto Heraposco Caraballo, dira sa may Hutuda, Handumanan. Okay, good morning dira sa inyo. Kay Maninoy, uy Michael June P. Season, good morning sa imo. Kag sa tanan niya members sang ARB Fans Club from Barangay Okon Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Thank you. Okay. Sige, may landa nga pagpamati sa inyo. And subong adlaw mga ka-aksyon, wala gali vaccination ang Bacolod ha. Temporary anagin suspend bilang preparasyon for national vaccination starting tomorrow to December 1. Stand by for Balita National. Last size 21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ginaprobahan sa Interagency Task Force sa IATF ang temporaryo nga pagsuspender sa inbound international flights gikan sa South Africa, Botswana kay iban pa nga pungsod nga may local cases sang B11529 nga variant ng COVID-19.
Pero kay Cabinet Secretary Carlo Nograles ang ban ng epektibo tubtub Disyembre 15. Dugang pa ni Nograles ginmanduan sa Bureau of Quarantine nga pangitaon ang mga travelers gikan sa mga nasambit nga pungsod na nag-abot sa Pilipinas sa nakaligad nga 7 ka adlaw antes ginpatuman ang travel ban. Ang nasambit nga mga traveler ay paidalom sa 14 diyas nga facility-based quarantine kag swab test sa ikapito ka adlaw. Samtang mga travelers nga nagabiyake na antes pa ginanunsyo ang travel ban ang ipaidalom naman sa 14 diyas nga quarantine pag-abot sa Pilipinas kag ipaidaloman sa swab test. Suportado naman sa Department of Health ug DOH ang travel ban sa mga traveler gikan sa Hong Kong pagkatapos ma-detect sa lugar ang B11529 coronavirus variant nga gin-classify bilang variant of concern. Pero kay Health Secretary Francisco Duque III, kinakonsiderar na sini o kung ini sa ahensya, kag nagsulat naman sa rekomendasyon nga ginpadala sa Executive Secretary Salvador Medialdea nga kung pwede maaktuhan ini sa gilayon, agod makasiguro nga hindi makasulod sa Pilipinas ang bagong variant. Una na ginaprobahan sa Interagency Task Force ang temporaryo nga suspensyon sa inbound travelers o inbound international flights halin sa South Africa, Botswana, kay iban pa nga nasyon may local cases o kung may kaso may kaanggid sa bagong variant nga ginhingadlan sa karon nga Omicron. Ginanunsyo naman ni Department of Health Director Dr. Beverly Ho nga kalakip ang booster shots sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Day sa gobyerno umpisa Nobyembre 29 tubtub Disyembre 1, 2021. Sa nabaluan, ginatugutan sa booster doses sa mga healthcare workers, senior citizens kag immunocompromised individuals. Ang kwalipikado para sa booster shots nga nagbaton sa bakuna magluwas sa Johnson & Johnson. Pwede matagan sa dugang nga doses pagkaligad sa 6 ka bulan halin sa adlaw na nagbaton ini sa ikaduwa nga dose sang bakuna. Para naman sa mga Johnson & Johnson recipients, may himong makakuha sa booster shots pagkaligad sa 3 ka bulan halin sa adlaw nga nabaton ng single dose vaccine. Sa records ng Department of Health, may 44,502,512,112 nakabaton na sa unang dose, samtang 34,963,667 naman ang fully vaccinated na batok sa COVID-19. Nagpirma ang 30,000 ka mga volunteer para sa patigayunon nga 3 ka adlaw nga national vaccination drive sa gobyerno halin Nobyembre 29 tubtub Disyembre 1, 2021. Pero kay Dr. Beverly Hawk and current Director for sang Health Promotion Bureau kag Disease Prevention and Control Bureau, may pila sa mga mag-volunteer ang nagikan sa National Capital Region kag magabiyake na kuntani para magtrabaho sa ibang nga pungsod apang ginakinahanglan ang ilang bulig. Pinapangita sa DOH ang mga educators kag magabulig agad i-register kag magbulig man orient o kung mag-observe sa mga sites agad mabuligan ng traffic kag encode. Sa iban nga balita national, nag-release ang Department of Trade and Industries ang listahan sang bago nga suggested retail prices sa mga Noche Buena products para may baluan sang mga konsumidor. Napayag sang DTI lakip sa SRP guide ang mga presyo sang ham, queso de bola, cheese, sandwich spread, mayonnaise, pasta, spaghetti noodles, elbow kag salad macaroni, spaghetti sauce, tomato sauce kag all-purpose cream. Ginpanugyan man sa ahensya sa mga konsumidor nga maghimo sang shopping list kag magtan-aw sa Noche Buena SRP bulletin antes magkadto sa mga supermarket. Kag sa katapusan nga balita national, gintala na sa unang nga semana sa Disyembre ang pag-release sa SSS pension kag 13th month pay
sa mga pensioners. Sino kay SSS President kay Chief Executive Officer Aurora Ignacio, mag-release ang kompanya sang 27.5 bilyones pesos para sa 3.14 milyones ka mga pensioners. Nakigangot naman ang SSS sa mga partner banks para sa madasing releasing agad may gamito ng mga pensioners sa holiday season. Ang pensioners nga ang disbursement account ang sa idalom sa Philippine Electronic Funds Transfer System and Operations Network, ang Peso Net Participating Bank o kung e-wallet, subong man sa remittance transfer company cash payout outlet ang makakuha sa December 1 para sa may date of contingency halin sa unang adlaw, tuloy pa 15 nga adlaw sa bulan sa December 4 para sa may date of contingency halin ika-16 tubtubuli nga petsa sang bulan o kung nag-avail sang advanced 18-month pension. Kantang para sa mga pensioner nga ang disbursement account kira sa non-peso net participating bank, ang ila pension kag 13th month pay pasulod naman antis sang December 4, 2021. Alright, good morning kay Dennis Richard Tibor Roma. Good morning si mo Dennis. Kay Nerwin Sakmar. Good morning man. Ray Baryoga dara sa may Barangay Pandanon, DSB. Mayong aga sa inyo. May landa nga pagpamati. Thank you so much. Kay Tito Dindo Gacho. Good morning dara naman sa may Manila. May lang nga pagpamati. Regards sa mga titos and titas ha? And sa liwat mga kaksyon ang siling kubla kaina nga ano gani? Temporaryo nga suspended ang vaccination subong or I mean closed ang vaccination site subong sa Bacolod bilang preparation ina sa patigayoron nga National Vaccination Day umpisa buwas November 29 to December 1. So, 3 days in ang mga ka-aksyon. So, subong adlaw, temporary close ana ang vaccination site. So, basta may nagaplan dra ha, nga magpadulong bala sa, sa vaccination site subong sa Bacolod. Well, hindi na lang pagdayo na kay close subong adlaw. Okay? So, inaanggin na base man sa advisory agin pagwa sa Bacolod City PIO. Good morning naman kay Rochelle Fulgencio Susana sang of course Barangay Pandanon DSB. May randa nga pagpamati and mga ka-aksyon 27 days until ang Christmas and 34 days until ang year 2022. Panibago na naman nga tuig nga ato naman nga usuyon. Usuyon. Do ano ba? Dugo pang hita damang. Good morning, Sir Edwin Pineda. May landa nga pagpamati. Okay? Sige. Sige ta, regards lang sa mga katita-titahan. Tabo katita-titahan. Good morning, manggali kay Sir, Sir Nonoy Flores. Nagapamati man siya. Kay Kagawad Melchor Baroka Rombines, dira sa may Handumanan. Hinubaan, good morning sa inyo. Kay Kagawad Milagros Alit, good morning man. Manang Christy Caripol Tanatan sa San Enrique. Kay Miss Rona Rihida Trava, good morning man sa inyo. Kag sa gali mga ka-aksyon, mayong aga man sa may Babes Mango Stand, sa may Valladolid. May nga pagpamati kay kay Miss Jean Hesolgon, good morning sa inyo. Kag sa iya nga mga kaupdanan. Okay? Good morning lang. Sige mga ka-aksyon. So, standby for Balita International Kag Sports. Account Kunin. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kunin. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kunin. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account Kunin. Kung maisog ka nga net Aksyon Balita Sunday Edition.
Last size 31, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Public sa Aksyon Balita, Sunday edition. Detalye sa Balita International. Mandatory na sa liwat ang pagsuksok sa face mask sa pagsulod sa mga shops kag pagsakay sa public transport sa masunod nga semana sa England. Sulo kay Prime Minister Boris Johnson, inibilang measures kasunod sang bagong strain sa COVID-19 magintawag nga Omicron. Requirement sa pagsulod sa United Kingdom ang pagpaidalom sa RT-PCR test. Pagtanan nga contacts ang bagong variant ang dapat i-isolate bisan pa ang mga fully vaccinated individuals. Ang measures dugang ni Boris ang temporaryo kag precautionary lang para hindi makasulod ang bagong variants ng COVID-19 sa UK. Kag sa naman nga sports balita, matapos pierdehon ang taranya kontra kag manguna sa Pool A, nakasulod na sa quarterfinals ang PBA 3x3 third leg ang tira firma Jeep. Una drigin pierde sang Jeep ang Batang Pierre sa score nga 21-11 kag iposte ang standing nga 3-0. Wala sa gyapon nalakip sampang sang tira firma si Royder Cabrera nga yara sa hospital matapos mag-collapse. Kato Miyerkules matapos ang ilang pagdaog kontra Meralco sa score nga 22-18. Last size 33 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition. Karong adlaw Domingo, Nobyembre 28, 2021. Good morning lang kay Nerfe Noyas, RJ, Alan Ryan Holiero Abeto, good morning. Dahil sa tara ni mga ka-aksyon ta nga nagapamati via Facebook Live, good morning sa inyo. Rivera family sa Agisan, Himamaylan City, good morning man. Sa family ko dira sa may barangay Karabalan, Himamaylan City, maayong aga. Mga ka-aksyon, sa rin ka mga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Gumagaan ang inuman.